Sir Diaz no gatumbo gid ang aton pagtutuon sa kalipay tungod kay gin-appreciate kita sa aton amay sa Philippine National Police, Police General Guillermo Lorenzo Tolentino Rizar sa iyagid nga pag-appreciate sa aton nalipay kita sa dako diri happy gid kita subong. Oo. Sang ug gini nagsugod ang imo nga pag Bible study kag ang imo pagbulig sa mga pumuluyo nga pag aga pa galumpat ka na galuto ka kadto sa mga barangay. Sir Diaz no nagsugod ini ang aton Bible study nga nag-umpisa diri sa Mayaharo District. Paghipi ko pa ang aton nga provincial director no, Police Colonel Gilbert Durero no, kay siya mismo aton nga chief of police diri sa Mayaharo Police Station. Nagsugod ang inang Bible study naton sa mga priso 2014 nag-umpisa no. Pagtapos na ang aton nga pagkakaon naman sa mga community, especially sa mga PWD, sunod-sunod na ina no, everyday na ina no, kung may aralan kita nga gas kag kwarta nga nakaptan gina-provide din naton dayon para makabulig kita sa aton community diri sa Haro District. So halin pagali kay Major Durero pa lang to sa una. Yes sir, yes ang sir. ngiti. Subong siya ng provincial director sang IPPO at the same time national finalist man. Yes sir, yes sir. Bilang Police Commission Officer of the Year. Yes sir. Yes, Oh, nag-upisa gid na kita no sa pagtungtong ni nahihipi naton diri sa Haro, Major Gilbert Durero na then sige-sige naton subong hasta na subong sa paginakop sa amon nga station commander sa subong tuig Police Captain Eduardo Soriano Siakon. Senior no siya na subong ang aton chief of police diri sa Haro. Di continuous ang aton inisyatibo activities naton sa pag community pantry no, barangayanihan everyday na no, kundi kita nga barangay nga mga ikado pinapili man naton para matagaan naton ang aton utod man nga kinahanglan man bisan gamay lang sa aton bulig. oh. So wala mo gid ma-expectar nga idayawon ka sang amay-amay sang Philippine National Police bangod sa imo ni nga mga ginpundar nga maayo nga kahimuan. Wala gid sa Diaz no, ibot ako gani kahapon nga ginambalan ako nila nga may in-appreciate ako sa aton nga amay sang kapulisan no. Di na dako gid ang akon kalipay pinsalo naton ang Chief PNP no, ang amay sang Philippine National Police amo ang nag-appreciate sa aton nga diri sa dalom kag sa aton hinimuan man siguro sa community. Oo. Besides that, ginambal pa ni PNP Chief nga dapat sundon ang imo nga mga steps, ang imo nga mga ginimo, sundon sang iban nga mga riyon. So, kung may ara pa nga dapat nga i-improve, ano ini? So no, ang dapat naton nga hinuon ang magin man kag i-improve lang naton, i-sustain lang naton siguro ang aton nga mga activities no diri sa Haro District. Nga kung ano pagid nga ba mahatag pagid naton dugang sa aton mga community para nga at least malipay man sila kay subong times ng pandemic no? Kabudlay subong halos tanan way sumong urang tawo. Siguro makasapin-sapin man kita bisan gamay lang through sa aton kabubuton no, through sa aton pag-support sa aton kapulisan sa Haro Police Station kag sang advisory council man namon. Oo. Sa diri nga headed by aton ni sila ulit no. Kag sa aton mga force multipliers no, kay iti may mga activities kita ara sila nga nagabulig sa aton no, hindi pa mga tanod naton diri sa Mayaharo District. Oo. Kung ninali nga magiwat ka sa nga daw ala feeding no sa mga barangay. Kasi no ini gasto. Ang gasto no bilang kaisa akon man yaman sang aton station commander kag gina-share man sa akon sa mga ordanan naton na pulis no diri sa Haro. Kaya kinsa naga-chip in man sila kag iatag sa akon. Pero actually kung may ara man lang kita pakaon lang tayo importante nga malipay lang kita no. Pasalamat kasi kita gani sa aton nga station commander kay grabe man ang support sa aton. Oo.
So kung inali nga pila nang ka years kag magretiro ka gani? Mga 4.5 to 4.5 na lang Oo. years, no? Mag-retiro na kita. So sa imo nga kung inali nga magretiro ka gid man, may legacy ka na nga ginbilin kag hindi lang sa mga pumuluyo hasta sa mga kapariho mo nga PNCO bangod nga hindi basta-basta nga recognition nga ginatag sa imo kag ang nag-recognize ang PNP chief. Yes sir, no? Siguro ti ato imuhan dira ipasa ta naman sa aton assistant, no? Kay Police Staff Sergeant yung iba kay Police Staff Sergeant Rizal Miarin, no? Kay at least na balaan nila ang aton pag-servisyo ti masunod naman na sila sa aton. Kaya gabay nga i-continue sini ang activities naton para nga sige-sige ang pagbulig naton sa aton community. Oo. Sa community pantry, ang imo nga mga tinanom amo man ning ginhatag mo? Yes. O poton da Jackson Jusel? Yes, Sir Diaz, no? May ara kita nga tanom ng mga langka, mga malunggay, Oo. mga kamuti, no? Ginakuha tanan no, para ibulig man sa aton nga nagakinahanglan man sa aton Oo. community pantry. Di Oo. na ko man nabulig ya. Di tag 30 man lang kalangka ginakuha nato. Oo. Di at least matisan mo kita man nanom. Imo na gini produkto? Yes, Sir Diaz, no? Aton na produkto kaya ti bulig man sa aton nga mga pumuluyo. Oo. So sa imo kung na pagretiro sa ulihi, may mabulos na. Graduate na. Gabay pa sir, oh. Oo. Sir Diaz naman, no? Graduate naman ng Oo, manog third year na eh. Third year na. third year college na. Oo. So kabay pa nga mga maayo man kaga kung ano kuno ang kintanom, anong puno, amo man ang bunga. Yes, Sir Diaz. So kung may ara ka pa nga ihambal sa mga kapariho mo nga pulis, ay hindi lang dire sa Western Visayas, sa bilog nga Pilipinas, ano ang ipalabot mo? Sa aton man nga mga kaupdanan, no, sa kapulisan na siguro trabaho lang kita, no, as a public servant sa kinahanglan nato na magtrabaho sa aton na sakupan nga community, sa aton na sakupan nga mga district, province, cities, no. Trabaho lang kita sa nagaitsakto man sa aton nga trabaho kag legal lang legal lang aton nga brahon para at least way kita isaway sa mga iban. Kag one bit mismo dedikado gid sa aton nga trabaho nga palanggaon naton ang aton trabaho kay dira kita nagakuha sa aton pangabuyan ang aton trabaho kinahanglan na palanggaon din naton ang aton trabaho.